Sa Good Vibes, isa ka hairdresser sa siyudad San Silay ang ginbunag nga mayara sang polio. Nautdan pagi siya sang kamot matapos nga madanlog sa banyo. Pero wala ini nakapugong sa iya nga paghimakas. May report si Romeo Subaldo. Diri sa may barangay Ginhalaran sa Silay City, ginbunag kag nagapuyo ang 52 anyos nga si Reggie Texon. Ginbunag siya nga may polio. Nagatrabaho siya bilang isa ka hairdresser. Sa Manila siya sadto nagatrabaho pero ginpili niya nga magpauli sa Negros kag diri magpadayon sa pag-hairdressing. 2019, aksidente siya nga nadanlog sa sulod sang banyo. Ginpabayaan niya lang ang nagungot-ngot niya nga butkon sa pensar nga maayo lang ini pero na-infect ini. Gani ginabisuhan siya sang doktor nga utdon. Pagkatanlog ko, doon pabayaan ko lang, wala ko ginsapak, hasta nga doon naglagob sa balak. Ano nga ako sa ospital, gin-x-ray na kag-ultrasound, nagsaka ng infection. Dapat, ang sa bakalo doctors, aning otdon gid kay para na nagsaka infection sa heart o. Naging mas mabudlay pagid ang kahimtangan ni Reggie pero wala ini nakapauntat sa iya sa pagpadayon sa pagpanikasog. Bisan may isa na lang kakamot, nagapadayon siya sa gihapon sa pagpanggunting, pagpanglugom sa buhok, kag pag-rebound. May mga tion nga kinahanglan niya man sa bulig sang iya nga hinablos. Fight sa natabo kasi gikagapon. Sige man Japon, kisa gum service, home base, amo na lang. Atod ki sir. Makaya lang nga bisan isa nakakamot. Ara ang inablos to ga-assist sa ako. Pero kung ikaw lang isa kaya gyapon I think. No? Kaya kung magunting lang, malugom, pero dapat kung mag-rebound, may assistant gid. Nag-intra siya sa isa ka pa contest para sa mga persons with disability sa paglaom nga makadaog sang 100,000 pesos. Luyag niya kung tani nga gamiton ang kwarta sa pagpatakod sa prosthetics nga kamot. Pero sa masobra isa kagatos ka mga nagpasakop ng PWD, kutob lang siya sa top 20. Pero wala siya nagakadulaan sa pag-asa. Makurat siya sa marason nga mga pa-contest para sa mga PWD para matigayon ang iyahandom nga makaangkon sa prosthetics nga kamot. Wala ka lang give up. Wala man, hindi ko yung mag-give up. Mabato ko yung sa katapusan. Si Reggie, ang Vice President sa ilang grupo sa PWD sa ilang barangay. Para sa iya, ang mga nagkalihitabo sa iyang kabuhi, ang nagpabaskog pagid sa iya para atubangon ang pangadlaw-adlaw nga mga pagpanghangkat sang kabuhi.